Manila Broadcasting. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, las 6:56, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sa panahon sa aton nga linya. We have Sir Gani Republica. Check naton si Matir Abi kung sino sa aton sining nga linya. Mangonsiho kita sa lakat sa nga panahon sa sining nga mga tinyon, mga kaaksyon. Okay, taligid lang. We have on the line si Sir Melvin Chiero, ang pagbabalik. Sir Melvs, good evening. Yes, Aksyon Brian, may gabi man si mo kag sa tanang atag palamati ni ato nga pinakaloy nga lakat sang panahon Disyembre 12 tuig 2020. Sa gyapon, northeast monsoon ako namihan ang nag-apekto sa napunta nga bahin sa Northern Luzon. Kag easterlies naman ako na mapaang kag mainit man nga hangin nga nag-apekto man sa pila mga kabahin sa Pungsod, Pilipinas. Aha. Maka-experience ini sa magalumon nga kalangitan. Kag subong man lapta-lapta man yung mga pagulan sa Batanes, subong man babuyan grupo baylan nga dulot sa kamihan. Ang Metro Manila kag iba nga bahin sa Pungsod, Pilipinas mangin kasarangan tubtob sa maglugalumon ng kalangitan. Kag may mga isolated gid lang nga mga pagulan o kung pagpangilat kag pagpanagob nga dulot naman sa easterlies. Ang Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod, maka-experience kita sa kasarangan tubtob sa may umalagi nga mangin maglugalumon aton kalangitan kag mga lapta-lapta man yung mga pagulan nga dulot man sa easterlies. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan kag namin na nasidlangan ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagtulog alas 5:27 kay nakamagabutlak alas 5:57 buwas sa aga. Si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung mga gabi sa luwat. Sir Melvs, sining nga hapon daw damol-damol ang ulan diri sa Bacolod, no? Oo, amo to siya. Amo na siyang mga epekto sang easterlies. For so far nga sa makabig naton nga isolated lang sa bright. Hindi na sa within na Bacolod siya areas gid lang kag pila man kabahin sang probinsya pero hindi na sa makabig naton widespread nga pagtupa sa mga pagulan. I see. Sa mga pila kadlaw nga nabili na lang kag baga tupa na kita sa 2021 so far. May mga nasiplatan pa kita dira Sir Melvs abi nga nagapulo pa siplat man diri sa aton nga makabig naton LPA kag mangin bagyo. So pag lang taon natin sa aton nga image based sa report man sa Pag-asa, subong wala kita sa nakita pa sa aton nga Philippine Area of Responsibility nga mga disturbance. Pero gina-consider naton nga wala pa mamatapos ang bulan sa Disyembre. Ang forecast ng Pag-asa 1 to 2 typhoons pa man mo pero kabay pa nga wala na gilangan ni Action Bright. Yes, kabay pa. Sir Melvs, salamat. Merry Christmas. Salamat yung mga gabi man silwat. Yes, sir. Aksyon Firing Line. Ang maulanon nga panahon sini nga hapon na eksperyensya naton diri sa Bacolod kag pila ka areas diri sa Negros Occidental daw ka normal gid nga nga mga hitabo sa aton sini nga lakat sang panahon mga kaaksyon. Ati mayo man mag-inamo sina para mabulubog na wan man ang aton sini nga palibot. Las 7 Action Radio Philippine Standard Time. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa mga utod daton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan ng aton gid nga pagpangamuyo kada gabi.
Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action na ito Philippine Standard Time, La City 3 na, subong nga adlaw, Sabado. Yari na kita sa Disyembre 12, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon, radyobacolod.com.ph official mga kaksyon. Ano? Sa mga texters naton, pasensya, kung ipakita sang bago suwang number, may on Monday, may bago na kitang hotline para sa inyo sa mga opinion, minsay, kag iban pa, greetings and more. Sa mga viewers naton via Facebook Live, bisita lang sa comment section, hatagan taga na karon hustisya isa-isa ang inyo sining mga mensahe pangabay lang, 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Top Doblas 9 ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Duwa na ka asod-asod nga aksidente sakay sa motorsiklo ang nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod. Kagabi isa patay dira sa may medalya before magsigasko dalan Araneta man sa gihapon. Isa man to ka motor siklo self-inflicted ato nagaisahanon nga nagtumbling mga kaksyon ti patay gid ato. Kolektor sining ila mga hapon isa naman ka nagasakay man sa motorsiklo mga delivery rider na tonbla mga pagkaon patay man sining aksidente o dira man gihapon sa dalan Araneta. Diri niya may sa tubang sang Transcom. Bauti amo nga mga dalan gid kay ka mga lagpad na sang dalan kag kung isa madasig ang pagpandiladalagan. Aksyon Firing Line. Daw hindi taman mabasol gid ang dalan kag ang naghimo sang dalan kay ti daw kadugay naman nga dalan diri, no?
kag siguro maghalong gid kita, no? Halong gid sa kada puga sang inyo sini nga motorsiklo, kada lasak sang inyo sini nga mga salakyan, ang inyo sini nga panilag left and right para sigurado nga layo sa disgrasya. Hinay-hinay lang diridan kay naga inulan dan sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, ti madulodanlog ang dalan, naka-asphalt pa na da. O ti amoring resulta gido. Napinsindi ko to napatay sini nga hapon gid lang, no 4 days pa lang sa trabaho niya bilang delivery food or food delivery rider mga kaksyon. Action firing line. Ay nano mga sitwasyon ini kadamo, no. Anyways, kahapon may aksidente man to sa syudad sa San Carlos ngang salakyan daw pinamilya ato sakay lumumpat man sa bakyas. Action firing line. Nano hinay-hinay lang mga aksyon naton dira nga nagamaniho sang salakyan, although nga ti hindi mapulong ang ginatawag aksidente sa dalanon, pero kung may extra kada nga paghalong daw malulayo-layo man ang disgrasya. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaksyon diri sa Bacolod kahapon may ginbuno man ka video, patay man niyo. Action firing line. Kag sa Kabankalan may person of interest na ang kapulisan sining isa ka pangluthang sang riding in tandem sa biktima nga isa ka drug suspect last how many years ago mga kaksyon dira sa nasambit nga lugar. Action firing line. Parte yang pinatsanay diri sa Negros Occidental ba? Sige, ang iban nga balita mga kaksyon, ang syudad sa Bacolod may mga plano na para sa face-to-face. Labi na gid ang Department of Education. May mga plans na sila for face-to-face nga eskwela sa kabataan sa masunod nga tuig. Action firing line. Ano gining ginalaway nila mag face-to-face man kay daw ka alang-alang paman, di Blackson Oliver. Kag isa pa may budget naman ning modular kag online nga sagit na giniya kapilit maginamon ni. Action firing line. Kag kung magmalasakit ining kabataan karon may ibulong kamuda. Hambal na gid to sang presidente nagligad kag ang DOH as long as nga way pikita sang sure nga vaccine, while ang tanay face to face subong din nagapalak nas kita yan no. Action firing line. Ano gid bang ginakuha naton man, although nga ti may mga precautions may ara sa mga health protocols, ti kon pwede lang anay hindi lang ta sagi magpa-eskwela sa kabataan ta kadto sa mga classroom to nga piliton tagid abi. Susko, ginakapoy na mga maestra nyo ha. Action firing line. Way man ginakapoy mga ginikanan da nga way ginisla ka maang-maang kuno itudlo lang sa kabataan nila. Dibla? Di dapat ipadayunon talang ni anay. Tapuson tani si COVID-19 antes kita magbalalik iya sa eskwelahan. Action firing line. Kung may ari diri sa Bacolod makaksyon sining plano, I am sure nga ang probinsya, Department of Education may plano man. Action firing line. Sige, hibaluon tani karon ang iban nga balita makaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Ang Kwan LSI kag OFW, may mga ang LSI niyo may ara na sa pagpabor sang moratorium, no? Nga pag-abot diri sa aton moratorium anay. Action firing line. Sining holiday season mga kaksyon plus ang OFW gina-check man ang pag-alalabot nila diri sa Bacolod kon maaprubahan man ining moratorium nga ginaayo sa aton sining nga mga public officials. Action firing line. Amo ning mga balita nga bantayan ta sa probinsya daw ari di kay na si Senador si Senador Mig Zubiri mga kaksyon sa syudad sang Bacolod, no? Ari di siya kag eksperyensya bilang COVID positive patient ginpabalo sa publiko. Ay, Action firing line. kumbaga daw nagkuan diri si Senador Zubiri subong nagpanugid siya kung ano eksperyensya siya o kung niya nga nagpositive sining nasambit nga COVID-19. Hindi lang once kundi twice ini siya nga nagpositive mo kundi ko magsala. Action firing line. Di pamatian ta karon kung anong iya sining storytelling abi diri sa aton sa eksperyensya sa sining positive nga COVID nga ini. Tinga sagi ka na imulagaw ya senador kay kadelikado sang health mo. Action firing line. Paiway lang anay garong libot-libot no kulo kalma pro na namian man ko kay apisar nga may mga eksperyensya na siya sining COVID nga ini pero way untat libot niya ang iban niya nga mga ang iban naton nga mga opisyal way naging kita. Action firing line. May konsihal di kanis Bacolod Jackson Oliver yang alin pagsugod kay COVID-19 do way ka pauli di sa aton. Firing line. Pero sako nang pulo posting niya sa Facebook niya, ulaw-ulaw man ta ginagmay maginamo sini. Firing line.
Kamo na lang napakot-pakot kung sino ni nga konsehal sa Bacolod nga way nagikatong kao di. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ako ya, prangkang istoryan, di niya kay into anay mo. Way tiya diri ka pangaga sa gikaulo endorso kag wakal sang tawo nga mabasa taban nga hindi ka maturan. Ang ako niya permi makit-an na gidyang kuanya nagatrabaho diri. Prangkang istorya Vice Mayor Elcid Familiaran. Tibatian niyo man na guro. Head sang IETF chairman ang nagatrabaho pag elected official yung lawagon ko ya ha. Diri sa Bacolod lang ko, no? Si Councilor Renisito Novero. Tsakto man action Oliver, no? Yan. Si Councilor Cindy Rojas. Porte ni mga bation ng mga ngalan. Councilor Israel Salanga. Way kuya naghambal di kay ang tatay ari di sa amon tatay-tatay na mo na sinong si action na Sir Tatay Fred Salanga. Batian nyo gatrabaho tao, nagpalasitive ganing tao yung sini, napatay pa tong isa. Oo, ni Councilor Ising Salanga mga ka-action porte mga trabaho sa tao nga ini. Councilor, layo pang 2022, no? Pero ginapa-remind ko lang mga utod tablang kung sinong pilion tapal sa palabuton nga panahon. Action Firing Line. Inabalang sa kung sa mga ginakasal ka mo sa hirap at ginhawa, magkasama tayo. Di ba, Action Oliver, no? Hanggang magtanda tayo, no? Action Firing Line. Di subong ginapanglawag ko lang di ang mga tao nga sa hirap kag ginhawa, ara sila. Mabatian tang tingog nila kag nagagiho sila, no? Kag of course, ang alkalde sang syudad. Sang alkalde sang syudad na si Mayor Bing Leonardia. Damo gahambal sa doon, di man na kani batian permitiyog tingog ni Mayor Bing. Tindigin man kinanglanon nga siya gid sa gikawakal on air kay ti nagatrabaho man taw overall chairman ini siya mo. Without the mandate of the executive officer like Mayor Bing Leonardia, ining mga chairman sang IETF, ining mga konsihal naton hindi man sila kagiho, so dako ya ang trabaho sang alkalde. Action Firing Line. Dako ang trabaho sang alkalde na hindi man taran nga oras interviewon to siyang interviewon. Nga ka-interview man kita diri sa iya basta libre lang siya kay si Mayor Bing Leonardia, hindi lang Action Oliver nga alkalde diri sang syudad sa Bacolod. Presidente ini sa mga alkalde man sa bugos nga Pilipinas. Action Firing Line. Ti kadako sang iya bala nga katundanan. Ti amo na nga mga tawo di ang akon lang ya permi mabatian, no? I'm sorry, kiti mo malagay na to. Ang iban dati hindi ko lang gid malawagan do confirm man sa parts ang iban nga hindi mo batian lawagon mo pa. So amo lang na sila anay ang malawag ko, no? Sa sining sa sining gabi ang mga workaholic bala nga mga tawo nagatrabaho, no? Damo dayon nagaambag sa ilang information ko tutoy pa di kadlaw ang iba, no? Action Firing Line. May ara bi hindi mag-agree da at ipokrito. Ipokrito. Last year, 14 sa Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Anyways, mga ka-aksyon, grabe giling epekto gidya sang Disyembre Action Oliver, no? Kag sweldo, no? Hambal nila way kwartang tawo, ay, ang Bacolod di subongo, puwerteng traffic Action Oliver, gapamalaklon ang mga tawo. Action Firing Line. Pero nalipay man ko. Kay apisar sining pagpanghangkat kag ang pagpamahog ni COVID-19, ang mga tao nagatinguha gidyang mapalipay nila ang ila sining mga pamilya. Kabataan, ginikanan, titas, titos o kung ano dira nga sitwasyon nga makahimo sa mga bagay-bagay nga sa sining panahon sang Pasko kag bagong tuig makasaulog kita gyapon nga daw wala lang sang pandemya. Action Firing Line. So mo na bala ang sitwasyon mga ka-action. Anyway, sige, balikan ko na karon ang iban, gabing traffic sa Bacolod tod subong, no? Doon di ko mahangpan, bisan din ka maagi, gutok, plus pagid nga may ara sa mga naga-drive sa mga salakyan nga wala sang pasunaid, magkalasang gitanay ka mo, no? Rear and bumper yung gatabuhay Action Oliver. Action Firing Line. Di mo na advice ko sa mga motorista, labi na gid ng single motorsiklo bla. Hinay-hinay gid. Labi na gid sa mga naga-deliver pagkaon, hinay-hinay ka mo. Prangkang istorya ka mga dasig sa inyo. Way ko tega basol sang na disgrasya kay ina ha. In general, sa pagkadasig gid sa inyo, prangka na nga istorya. O sino bing makontra dira be? Hands up abe. Action Firing Line.
sa pagkadasig tapos gapangkating panaksyon Oliver inablang may mga driving gidya nga reckless gidya katama palagpatanay nga sahi nga pag-drive lang. Action firing line. Oo, pero anyways, karonon ko na kay aksyon, ayoon ka cross action John kung paano gito bala na disgrasya atong motorrider sini nga hapon gid lamang sa aton sini nga pagpangalaga dugay-dugay. Action Brian Morden. Action firing line. Antes pa naman tanan mang lugayawon ko gamay lang didto sa sa Pungsod, Amerika. Ang pinaka main topic tagli karon dugay bantayan nyo sa aton nga interview ang vaccine, no? Kabalo ka subong Action Oliver ang mga Pinoy hesitant gidya kag nahadlok nga magpaturok sining vaccine batok iya sa kay COVID-19. Nga aayhan kag ano dapat ang himuon sa aton sini nga Department of Health to convince ang aton sini nga mga kauturan. Bantayan ta na karon. Action firing line. Mangayo kita sa pagpanghangop sa mga eksperto kay nga gintemprano ko pa na ngay pahangop subong nga gabi kay lapit na ginman si vaccine magtaabot di sa aton o makaabot di sa Pungsod, Pilipinas. Speaking of vaccine mga ka-aksyon dito sa US, ginataga na sang otoridad or authorized ang Food and Drug Administration o kung FDA sining Pfizer engs mga ka-aksyon incorporated no nga makahatag na sang COVID-19 vaccine. In fact mga ka-aksyon ang first shot sa sulod sang 24 hours ipatuma na dito sa Pungsod, Amerika. Action firing line. Upod na diri ang German partner nila nga vaccine amo ni ang BioNTech mga ka-aksyon sa rin. 95% nga epektibo ini kon vaccine ang paghahambalan or virus against virus ang paghahambalan. Action firing line. Ang pagaturukan sa ila to karon makaksyon nagaedad sang 16 pataas. Amo nang ipaturukan nila didto kag gina-check nila kung pila ka milyon pero kitan ko di 2.9 million ini ang unahon gidilati mga frontliners ang ila didto pangunahon ang mga old naton nga mga people dila didto. Action firing line. Sining vaccine mga ka-aksyon, no? So hulat-hulaton ta ini kon ano gid abi ang resulta. Kita diri nga mga Pinoy late nga maabot sa aton diri ang vaccine. Manilag kita to sa iban nga pungsod bangod sa aton sini nga kahangawa. Dira lang ko anay asta kay didto ya sa Russia, sa United Kingdom, sa Britanya, ang ila to nga mga hari gani kag ang ila sini nga queen didto, Action Oliver, amo ang una na nga magpa-inject. Action firing line. Kay nga gusto na nila gid nga makabalik na gid normal mo. Sa Brazil to, may mga 24 hours na to iya nga open. Start na nagligad to nga semana kay para hindi magdinaguso man ang tao to sa ila sa mga negosyo nila mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, pasalamat kita nga ari na ni. In fact, hindi lang ni amo ning producers sining vaccine nga ini ang gwa karon kundi madamo na, no? Ang pag-approve na lang sang FDA ang ginahulat diri kag ang otoridad man nga ihatag sang tagsa-tagsa ka mga elected nga mga officials labi na gid ang ila sini nga mga like sa aton diri presidente, ang hari nila o kung ano nga sitwasyon. Action firing line. Amo na mga ka-aksyon. So daw tonight kabati kita nga may amo na gid man sini magaumpisa na sila didto. Ina ba lang daw makahuna-huna na kita nga daw okay na gid no. Daw okay na sa sitwasyon ta pero hindi lang gid kita salig mga ka-aksyon ano. Ang COVID-19 diri sa Pungsod, Pilipinas mga ka-aksyon, more on COVID ko tonight dagdangat na sa 448,331. Nagalapit na tas tunga sa milyon, no? Ang bag-o subong adlaw 1,301. Ang nagapabilin nga aktibo 30,168. Ang naka-recover sini ara na sa 409,433. Kag ang patay 8,730 na mga ka-aksyon. Action firing line. Halos adlaw-adlaw way ganubo sa 1,000 ang mga positive
sining COVID-19. Which is mga kaksyon nga tuman ini ka gamay kung i-plastar naton by a percent sa kadamuon sang tawo sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang tao sa pungsod Pilipinas ara na kita sa 109 to 10 million individual. So kung mag 1,301 ang positive everyday or 1,000 more than dira, tuman ini kagamay kung i-base naton sa percentage mga kaksyon. Action firing line. Pero mas malipay pagid kita kung wala nagit-iya sang positive. At least makabalik kita sa normal nga situation. Subong no ka normal na man Oliver, Action Oliver, no? Ang diferensya lang sa aton dire kay may mga maskara kita gihapon. Action firing line. May face mask kita, may face shield kita, may social distancing kita, alcohol. Amo ninyo normal nga ginatawag. And then, amo na may mga restrictions. Like for example, sa aton sini nga pag tipon-tipon, hindi dapat tamaan kadamo para at least inabalang matawag naton iyang hindi lang gid makaproblema kita sining COVID-19. Ang pila gani ka mga hilikoton sa pagsaulog sang bagong tuig, kundi ang palupok subong gina-try man naton nga makapalupok patagihapon. Pating turutot bawal na ni sang Department of Health Action Oliver mo. Action firing line. Turutot ang pagkanta, na? Kag ang pagpamito. Uy, tingaton sinema traffic enforcer kapamito ni sila. Action firing line. Ang pagturutot, hindi sa giturutot kay nga nag-aalala si Klaway. Amo nang hambal sa Department of Health nga dako ang tsansa ang porsyento nga makatransfer ang vaccine, ang virus to the other person kung sagi kada imo katayhop. Action firing line. So bawal ang palupok. Ang turutot. Dito sa Davao City Action Oliver, papanaugan na sang resolution, pirmado or executive order ni Mayor Sara Duterte nga nagaupod siya sang palayag sang DOH nga wala sang turutot dito sa ila. Action firing line. Okay man. Ang himuon na lang kuno sono kay Duque magpamulpog dras puloy anyo sa panahon sang bagong tuig. Mga pito sa inyong mga salakyan, motorsiklo, pamulpog da sa mga kung anong mga makagahod lang day. Action firing line. Hindi anay sa gipalupok o kon hindi anay magturutot mga kaksyon. Bawal man magsing along, no? Bawal man magsing along. Grabe nga mga restrictions, no? Di ka mo malana sa sulod nyo sa pamilya nyo, da nga daw bawal pagid magkanta. Bawal lang guro sa video kihan, kiti sari-sari mga tao da. Action firing line. Pero kung kamo malanda sa sulod sang puloyan nga gihinuliray malang kamo gani, isa malang kutsaran nyo kaysa tapos hugas da, sino naman makagamit sina pinggan, baso, ang tanan nga mga utensils dira tinga bawalan tagin mag-video kay yaman. Action firing line. Oo, damo sinabi depende ano, depende sa sitwasyon. Now, speaking of vaccine mga kaksyon, kabalo ka ang pinaka main problem karon diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. Amo iya ang nagadamo nga porsyento sa mga Pinoy nga hindi sila magpa-inject sining vaccine nga ini bangod sang kahadlok. Action firing line. Hambal diri Action Oliver sa isa ka public health expert. Hambal sang public health expert diri nga si Dr. Lolo Bravo, Executive Director of the Philippine Foundation for Vaccination Center sang pungsod Pilipinas. Kinahanglan naton subong nga i-restore anay ang confidence sang Pinoy kon vaccine ang paghahambalan. Action firing line. Timagambal kita ya sang restore, meaning hatagan ta sang komprehensibo, hatagan sang information drive liwat ang pumuluyo kung ano ka-importante ining ginatawag nga vaccination. Action firing line. Suno padre kay Dr. Bravo, siya kadamo sa mga Pinoy nga hadlok sining nasambit iyang pagpa-inject sang vaccine. Kag ina matuod din na.
Kadto kada sa Monday bla kay lihugon tang aton patrol. Kadto kada sa mga ultimong tawo Action Oliver. Sa pulo guro nga pamangkot mo damay lang may isa mahambal dang pa-injection. Action firing line. Parang sa kadamo nagatulot tambay ko sa mga kapihan, mga pradahan po pungko ko da magpulo pamangkot. Wala Action Oliver sa may mapa-inject. Gahambal sila nga basi delikado na Action Bright. Action firing line. That's why according to Dr. Bravo, nga ang pungsod Pilipinas hindi pagid preparado. Ang Pilipinas hindi pagid nakahambal nga sige. Okay na kita sa vaccine nga ini. Action firing line. In short, may ara sang distrust nga ginatawag. Wala na sang pagsalig pa ang aton sini nga mga pumuloyo kon vaccine ang paghahambalan. Action firing line. Paano ini nag-umpisa? Hindi man grumatago sa inyo nga nagrinabuab ining vaccine nga ini sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte sadtong ginaligar nga kadamo sang mga nagkalamatay bangod nga naturukan sang anti-dengue nga vaccine sa idalom sang Dingvaxia iya nga amuto ang ginkahadlok gid sang Pinoy. Action firing line. Dumduman nyo ni ti subong suno dire kay Dr. Bravo amo ni isa karason ko na naga-decline ang mga tawo hindi sila pa-immunize dungod sa kahadlok nga basi mangin severe man ang mga simptoma nga maigo sa ila kon makapa-inject sila sa nasambit iya nga si vaccine mga kakson. Action firing line. In fact, after sa to, na lower down ang results sang anti-dengue vaccine mga kaksyon bagod sang kakulba sa tong Dingvaxia nga ato. Na? Kag, suno pa dire sa eksperto nga nakulbaan yun ang halos tanan. Siya imbis tani nga is-save ta ang kabuhi sang tawo may nagkalamatay pa. Action firing line. Sa kahadlok mga kaksyon. Ari gining isa si Madam Rowena Diopines sa Bakiano ho. Amalya hindi ko yung magpa-inject. Umakon mo na. Do wala pagkikukita may nag-text gani diri sa aton nga mapa-inject sila ba? Action firing line. Sunod diri kay Bravo nga ang vaccine kuno suno sa iya makaluwas sa Pinoy. Makaluwas sa kabuhi sang tawo. Batok sa ding any kind of viruses subong karon abi na. Pero hindi man 100% Action Oliver nga ini siya side effect free nga ginatawag. May mga side effect ginigali. Action firing line. Oo, tiya mo na isa sa rason kung nga suno dire kay Dr. Bravo nga ibalik ta ang confidence or pagsalig iya sang publiko before kita magbakal anay sining bulo vaccine nga ini batok iya sa kay COVID-19. Action firing line. Ano ayhan ang himuon sang aton sini Department of Education o kon Department of Health angot sini. May mga pagtuon na balang DOH naton kung paano nila ikumbinser ang mga tawo angot sini. Manawag kita abi sa Department of Health diri sa Region 6. Action firing line. Di sa Action Dale man basi makaarasa. Kay nga subong pa lang mismo kinanglan tanang nga butaon tanang utok naton kung makahaladlok bala ini o kung hindi. Kay dito gani sa Britanya Action Oliver ang una nga magpa-inject dito sa ila kung piho na gidman ining vaccine Action Oliver amo iya di lang ko sure kung amo niya kon nga sa amo niya si Queen Elizabeth Action Oliver kag si King Philip. Ting edad ni Elizabeth pila na 90 plus sila nga duha. Hambal si iban ti okay naman na kay sa edad nila do okay naman. Action firing line. Hindi man guro no? Ti sa suliton ko sa Amerika na naman luyag ya sang tatlo ka mga former president gin-mention ko na before luyag ya sang tatlo ka former president sang US sanday former President Barack Obama ang buhi pa former President Bill Clinton former President George Bush nga ini sila George Bush mga kaksyon nga ini sila una nga magpa-inject Action Oliver kon available na gidman ining si vaccine. Action firing line. Tidiri sa aton sa pungsod Pilipinas nagpalayag na si Senador Bongo, si Presidente Rodrigo Duterte,
si DOH Secretary Francisco Duque III nga mapa-inject sila ya una kung ari nagin man ining nasambit iya nga vaccine. Online sa firing line. Pero ari sa aton sini nga linya si Dr. Jessie Glenn Alonsabi makaksyon sang DOH diri sa aton sa Region 6. Doc, good evening dira sa imo. Man sing mo ko sa mga tagpagmate. Salamat gid sa time, Doc. Tonight gamay man nga concerning concern kay subong may mga nagaginawa like sa mga eksperto nga mga doktor, concern sila kay kadamo sang Pinoy nga daw gapamaliban nga mapa-inject sining vaccine against COVID-19. Pero ini si Dr. Bravo do nag-explain sa gani nga dapat i-restore naton ang confidence sang Pinoy nga magpa-vaccine gid. Ano ang posible mahimo sang DOH regarding sini kun ara naging mandok ining vaccine nga ini, Doc? So amon aggressive na nga ton nga mga advocacy sina no. Hindi naman sa COVID-19 Yes. ang vaccine ang may vaccine state. Hisitan si kita nga ginatawag no. Oo. So halos tala nga mga vaccine apektado na sini. Tungkol lang siguro sa mga nagkalatabo ng una sa bisan hindi man na diri sa Pilipinas ang vaccine distancing nga ginatawag no. Yes. Global siya nga phenomenon sa subong ay kadamo sa mga anti-vaxxers no, may mga conspiracy theories so sa una na anticipated naton dapat may vaccine subong may ara na may vaccine na muna naman atong gaduan naman na siguro so of course no anong Department of Health nagapagwa na subong siyang sa mga advisory na ton party sa vaccine no. Kay hindi lang na COVID ang ato ni gina-anticipate na activity parties vaccination no kay may ara kitang vaccination activity mass vaccination activity para sa kabataan sa February o sa measles. Drug sa rubella nga vaccine naton kag sa polio no. So kada activities naton para sa vaccine hindi na COVID-19 no. So duble ang ibara sa Department of Health para participate na advocacy. I see. So subong palanggali, Doc, may mga grabe na nagdoble pag ang trabaho nyo imbes nga matutok lang ta sa pagpang-vaccine na tani ma-advocacy pa kamo pa sa pagpa-inchindi liwat sang pumuluyo, Doc, ano? Forty, no? Oo. So that is why nga gina-solicit pa naton ang bulig sa mas media no. Pa kamo na explain na andra sa Mayo kung ano ang advantages ang mga benefits ng vaccination no. Pwede proven na gitman ay ang epektibo gitman ay mga vaccines na. Yes. Kabuligin man sa lawas. In fact, gani, kung ara ka pa lang sa mga newborn ikaw or for how many days, may mga bakuna na para dira, mga anti-anti nga mga diseases na nandok, no? May layi na kita sinayaya para sa immunization sa kabataan. Sa mga kabataan mismo. So, anong kinalain niyo sina Doc House ang kabataan na kag-ining vaccine against COVID subong so far? Wala man no, kay galing kay ang targeted mga population lain lang kay tungod niya nakita sa mga pagtuon naton nga laban niya yang nagkakalasnan ng COVID-19 sa mga adults naton no, aton sa mga elderly naton na population so mas vulnerable sila. So that is why so medyo ginatagaan sang na subong. Okay. Ang pagtuon na. So aside bid diri sa amon sa Action Radio nga tonight amon na gani nga nag-interview kita sa imo Doc Abi sa kahalagahan sining vaccine nga ini. Ano nga style of advocacy pagid nga dissemination na ginahimo niyo subong, Doc? May ara na kita no, may mga siguro in the coming days na no. Siguro kung the start sang New Year na siguro aggressive na may mga pagwa na kita nga mga mga advertisement sa TV, sa radyo, no, sa tanan nga mga media outlets, social media naton, doon pati man sa aton ng mga print, kaya aton ng mga posters nga pangbutang, no. Kaya sa subong nga do medyo sako-sako pakita subong sa iwas paputokan siguro may ari pagid for Christmas no. So kagawas pa sang of course ang padayon nga advocacy naton sa prevention sang aton nga COVID-19. Okay. So ano man Doc, tonight anong gusto mo ipalabot sa publiko? Amo na ning chance naton kadamo sa naga-monitor sa aton
sining vaccine nga ini para ma-convince naton sila nga dapat wala gidya sang kabalakan ini, Doc. So, ang vaccine, no, inherent sa vaccine, may ara yun man siya nga mga side effects, no? So, given na ina siya. Pero ang benepisyo, no, the benefit outweighs the risk, no? So, mga nagilambal, ginasulit-ulit ng WHO, kasi sa ato ng mga health experts niya, ang benepisyo, maka-far outweigh sang iya ang mga risko sa aton nga pag kung makareceive kita sang sang vaccine, no? So, ina-insure man sa aton nga gobyerno, no, sa WHO, sa aton nga Philippine Government sa Department of Health, sang vaccine nga siguro nga pagkakuha ko naton diri nga kung ano gid man ang mapilian nga vaccine nga makabot sa Pilipinas, nagiging safe man sa aton tanan, no? So, hindi man kita magpadali na kasi nga iba nagadali na gid. Kahit nabatian na nila nga may ara ng vaccine, no? Pero raman diri sa Pilipinas, nagkapanigurado man kita nga hindi nga tungkol nga may ara ng available, mapadali kita nga damag kita bakal makita na yun, no? Kita ginasigurado man natin ang mga vaccine na safe siya. Kaganda kaigo para sa ato ng mga Pilipino, no? So, mo man siya. Gina-consider natin, no? May mga pagtuon, pag hindi na pag-agyan ang ato ng mga vaccine. So, kulat-laton na siguro natin mga resulta sa mga pagtuon ngayon kagod matakaan sa signal ng FDA natin at sa Department of Health natin na pwede na kita siguro maka-umpisa na siguro hopefully by before the end of the first quarter ng 2021, no? Yes. May kadamo dan alam gid sa social media. Imagine mo na nagligad to nga semana, nag-viral to, Doc, nga ang vaccine kuno nga i-inject sa tao para hindi nakabata kag hindi magdamo ang tao sa kalibutan. May mga damo na mga tsuriya nga nagaguluwa, no? So hindi na madula, no? Kasi tungkol niya may ara gid ang mga tao ginatawag na mga anti-vaxxers. Anti-vaxxers. So, pero amo na siyang challenge sa Department of Health, even sa naton WHO naton nga paano i-counter ang mga misinformation sa mga fake news na paangot sa vaccine. Siguro, Doc, nagamatter ba ni sa ining nagaproduce ang vaccine, no? Kaya maghambal kita Pfizer, Doc, kakilala na gid man ni sa ila for how many years na. Ang ding vaksya to abi do bisan gan do nagkalanhabog ito may problema gito mo, no? So maybe guro dirite sa mga producers guro ano sa tao nga tiini sila ya lehitimo ini sila kagway pagin man ni sila palso daw mo na guro, Doc, no? Kay tikag dason man ini sila ang mga kwan hindi wala ni magwanon sa pag-manufacture sa mga vaccines, no? May mga sila, may mga experience na pag-produce sa vaccine. Kaya may araman, Doc, iba nagkakangawa nga bal nila once gani maghimo ikaw or make a vaccine, nagadugay ni sang to 5 to 7 years. Pero ining COVID-19, ara lang sa pinaka 10 months, 11 months damo sina, no? Maybe guro kay kinanglan ta dasigon damo na guro, Doc, no? Arason da. Gaglain man niya ang proseso, no? Lain ang proseso antang pag-rasong vaccine, nakadamo ways ng pag-obras ng vaccine. May different available na ang technology. Subong no, kadamo na technology available sa ato nga mag-obras na nga pwede i-track, no? Actually, ang laban ng mga vaccine ko nga nagatugay kay tungod na sa mga nag-undergo gidala sa proseso sa mga ethical studies nila kasi mga peer review pa din. So that is why daw medyo nagadugay, no? Kasi daw ay man daw hindi man dala daw emergency. Nga daw may ara kaya na sense of urgency teka dako ang problema ng COVID. Correct So that is why nga kinahanglan na siguro nagatimuha gid ang tanan nga makaproduce ng vaccine. Okay.
So again, hindi dapat magkahadlok ang pumuloyo kay ti sa nambal mo kay na Doc. Ang gobyerno Pilipinas, of course, syempre kung hindi ni karon pagtarungon diri sa aton magkalaubos kita problema sini sa aton, no? So dapat magsalig lagi kita sa gobyerno. Damo man lang gini aton na Doc. Tigaway naman sa iban nga mag-regulate na, no? Aha. Kay sungod nga ina sa trabaho ina sa aton ng mga regulator, Yes, no? yes. Sa aton Department of Health. So, sa base man ina sa mga experience man sa iban ng mga countries, no? Tika hindi man nakitas na no? Aha. Kung layo man ina to sa ila, at kapregid lang amo man ang ginabasihan naton na sa pag-compare na gamiton man aton talis. Aha. Kita gani guro diri Doc kitang mauli-ulihig sining vaccine nga ini kiti siyempre yung producers nga pungso dito mas una gito sila. Oo, may ano na sila no, may added advantage na sila kasi gandang charity begins at home. Yes. Kung sa diin mo gina-produce siyempre actually domestic concern gina na manahon nila pag-una nila nga palapta sa libog na sa ibang mga country. Yes, amo malanang amon diri Doc, at least tonight na umpisahan ta nga dapat hindi lang gid ta magkahadlok, ano? Hambal naton gani mismong presidente sa Pilipinas sa mong una magpa-inject mo. Para masigurado lang gid nga hindi ni delikado ang vaccine nga ini, no? Doc, mamangkot na ako gamay, kumusta ang aton nga COVID diri sa Western Visayas subong Doc? Daw nag-lower down na gid man ang aton sininomiration cases. Matamat na gid man, no? Pero hindi pa na banantayan pa na, no? Ang aton yung mga nag-aumpisa pa lang kita sa aton na Christmas. Basi ba na kung malipat kita sa aton yung mga lubrahon aton sa Christmas date daw nasadyahan na gid kita malipat kita na kinanglan na gali na magkuan pantagyapon observe pantagyapon sa minimum health standards naton, no? Pwede man na nga i-sinpon na naton pero maka-celebrate kita sa Christmas pero in a way nga maka-safe kita, no? Basta keep in mind lang yung perme na sila-observe pang yapon natin ng minimum health standards. Yes. Amo malanagin ka diri sa Bacolod dan sa Bondok, MGCQ na kami do ga-enjoy ng tao subong. Porte? Regardless kung ano na siya nga level, no? Constant na yung reminder sa Department of Health minimum health standards hindi ganyan madula. Sige. Amo mala ng akon Doc, kag lastly Doc, may grabe ng preparation niya naman subong sining palupok man Doc, ano? May mga siguro kamatamas naman pagwa, no? Kay malaw na siguro kasi next week na no ato na iwas ko formally launch na nationwide. Kasi may mga mapagwa na dira sa mga sa aton ng mga media outlets na naton. Pagwa naman sila sa aton ng mga advisory kag ng so siguro next week makontak naman siguro sa inyo dira kung aton mga activities iwas ko. Sige. Doc, manawag lang kami dason nga simana sa paputok naman kita. Doc, salamat gid. May gabi. Okay. Mayong gabi lang. Yes, thank you gid Doc. Si Dr. Jessie Glenn alon sabi mga kaksyon ang spokesperson sa Department of Health diri sa Region 6. Ginapasiguro taman ng mo ginamat-amat na daan nga paghatag sang information sa publiko. Agod nga mas temprano makuha na kita makatuo na kita bala kag mahanas tang kaugalingon ta nga kung kinahanglan tagid bala nga magpamalibad sining vaccine o kung hindi abi. Kaya sa nambal na, nagligad nga ginabi, sa pag-umpisa ni COVID-19, nagasinggita niya Action El Rey mo. Vaccine. Subong ara ng vaccine, hindi. Action firing line. Do makakadlaw man kita, pero bisan ako gani mismo, no? May mga hesitation man kita, may mga pagpanghanda man kita, no? May ara man kita, nakabatsyag man kita sang kakulba man. Kiti tawo man lang kita mo. Once karon injikan ka na karon ton diya sang tinunto ya kag ma-disgrasya kundi tapos ang istorya sa kabuhi mo sa kalibutan nga ini. Action firing line. Mabuhi lang tayo kay Action Oliver mo. Ti kung turukan ka na to diya sang tinunto nga bulo vaccine nga ini kundi hindi na lang. Pero tinagasalig kita sa gobyerno according to Dr. Ganit Kayna nga may mga regulations may mga ginahimo nga tikang gobyerno naton hindi man kita mapahamak. Action firing line. Nan, amo na dira. Anyway, sige hulat-hulato naton ini kag kabay pa nga masanagan kita diri kita mo na nagdululubre obra nila
Imbis mga focus sila sining pang-baksin na kuntani, subong ang ginapreparahan nila kung paano nila anay konbinsihon ang tao nga magpabaksin. Action firing line. Kabuday-budlay sa sitwasyon tanon hindi ko part ina sa ngaton kabuhik ang mga tao sa dalom nagapanilag man mo sa sitwasyon alangan karon nga magpasagad ka lang na. Action firing line. So hindi naton mabaso lang isa kag isa sa aton nga may kaugalingon kita nga opinyon, may kaugalingon kita nga paghangop, may kaugalingon kita nga paghatag sa aton sining distansya man sa kaangay sining mga sitwasyon. Action firing line. Pero ti pangamuyo na lang kita gid sa aton nga sitwasyon subong nga magbalik kita gid sa pinaka normal na gid nga husto mga ka-action. Action firing line. La 7:46 Action Radio Philippine Standard Time ini nga bulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang life Action firing line. La 7:46 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton, istoryahan ta party face to face. Sang classes naton nga diri sa Bacolod Subong, nagligad to nga simana na interview ko na si Councilor Renisito Novero. Sa diin ang yagin palayag didto nga tinag-meeting siya with the Department of Education. Pila pagid ka mga agencies concerned sa ring nga plano or tikang nga pag face-to-face sa syudad sa Bacolod sa mga kabataan. Action firing line. Sa mga junior kag senior high mga ka-aksyon, no? Nga mga kabataan naton. Now, kung face-to-face lang paghambalan, kaina ang pinuno sang DepEd diri sa Bacolod, may gin palayag man sa interview diri sa Action Radio nga ti subong niya may mga plano na gid sila. Action firing line. Depende sa sitwasyon. Ti hulat-hulaton tani. Ang pamangkot diri, base, hindi man niya 100% kaya pa-eskwelahon ng kabataan diri mo, no? Daw may mga, like for example, abi, subong kag buwas abi, amo lang ninyang kabataan, anay maeskwela, 20 lang kabilog Action Oliver, or pulo lang anay, subong pulo man buwas, the same students. Ang Miyerkules kag Huwebes na naman, lain naman to nga mga estudyante naman, pulo-pulo lang, kada kwarto, kada seksyon. And the next day na naman. Daw mo nang pa-ichindi ko nga style nga himuon nila mo. Action firing line. Diri inaya sa Bacolod nga plano. What about naman niya sa probinsya sang Negros Occidental? Ina karon pagbalik naton kung anong plano nila. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Bilang liwat sa mga utod naton nga naga-monitor live si Bing Girl, sila da pa face to face anong ginadali nila. Si Miles Martir Araman amo gid excited gid sila pwede man module kami test the food processing module man kami kag Zoom. Idi Laos naga-monitor man. Carniel Ron Manaay, hi Action Brian, gadali gid ang DepEd sa face to face kapoy na sila haw. Wala kami ginikapoy nga mga parents. Robert Castro, na patinan na ina ang 14% kadugay ka 2022. 14%. Manet ni Cavera Cabiles naga monitor man nago sila. Panago mo na sila. Watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Salamat gid. Ana Mandrigos Rob, remember the Digvaxia vaccine issue damo napatay nga students. Tiba sibla amo naman ni ang resulta ka mga kabataan kon magbalik face to face too early. How? Just saying. Jake Beck, Action Bri, good evening. Ang rider accident sa Tangob, kamusta situation niya? Why na to? Disgrasya ginto. Nonoy Elmer, may tani si gilibot kon patasan presyo sang kalamay da kay mga planters nga gagmay da kaluluoy gid. Herminia Aliosa Gulani todo si Senador todo. Good evening, Action Brian, watching from San Pedro, Laguna.
Rodrigo Caniedo kay Tani Action Brian, pintahana da ang island sa Dulomda. Si Cherek, Eric Rojo Asyado, Mayang gabi Action Bri, monitor kami di Quezon City, Metro Manila. Liog Tamyaw, Pamilya Asyado, Rojo, Mulasi, Magdato, Kanyada, Gililang, Famila, dira sa Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Salamat, gid. Sige. Christine Siloso, good evening, Sumbray, watch diri Pontevedra. Pinky Honto Pilie, good evening, Sumbray, watching live always sa Family Pilie sa Barangay Tangob, Tintin, kay Zel, Fort, kag Dayday, God bless Action Radio, kag sa imo, Sumbray. Salamat. Abe Smart, Tadio Salcedo, good evening, Action Radio, Bacolod Brian Morden, monitor ko si sa Tanza, Cavite. Salamat, kid. Si Papa Tags, mayang gabi sa tanan nga bonsai artist sa Bacolod Bonsai Society. Salamat. Lilia Taton, good evening, Sumbray. Monitor lang kami, stay safe lang kamo, da tanan, God bless. Paki-share ha sa aton nga live. Salamat gid, no? Ana Mandrigos Rob, bawal ang turotot ti ilampos nyo dira ang mga taklob sang kaldero nyo para rock and roll sa gihapon. Nati daw mo amo gina kalagupi pagkaga. Bakal bago. Si Charis Bien, good evening sir, pila edad sang pwede mag-inom ka DTX sir man? Watching Saudi Arabia. Sa Saudi. Sige, check ko na karon ha. Virgie Olpinda, good evening Sumbray, watching live by FB kami gihapon from Celine Homes. Keep safe, gid always, Action Bri, God bless you. Ako Maldita, good evening Sumbray, firing line, advance Merry Christmas and abundant dance here to come 2021. Yes. Edwin Pineda Araman, ting ba utot sa New Year para kusog, porte pagining iya. Hilda Alfaras, Rowena Jupines Bakiano, Action Bri, kung ako di man ko magpa-inject, o kita mo na. Mar Regalado, hindi pwede ang turutot, hindi man pwede magpalupok, hindi man ang sing-along, basi hindi pa pwede mag-utot. hasta magbutod sa sakit yan mo, tapos dalon ka sa hospital, tapos check imo, resulta COVID na. Tanda sa mga listeners na, no? Si Miles Smarter again, okay ang dingback siya, only di pwede sa may dengue na nga daan. Only mapavaksin lang mga wala gina-dengue. Miles Martyr, the vaccine has no guarantee. It's a new vaccine. It's still a test. Unahon from the president to all the public officials and frontliners. The people will wait. Hosto. Imbong Jocampo, naga-monitor man. Roth Kuzawa, Action Bri, okay lang magpa-inject kung mga 90 years old na ko kasi wala na pag-asa. Abutan pa sa side effect. Dede Adorio, Action Bri, wala man na guro pilitay kung hindi ka magpa-vaksin. Correct na. Rose Guevara, Emma Alcuela Kerlstrom, diri sa England, Europe, may mga na-injeksyonan na sang COVID-19 vaccine. Kag naga-develop sang allergy reaction. O, imagine mo na ha. May mga allergy reaction na ganito sila. Chinings Villaluz, good evening, Kaksyon. Pag-greet ko, happy 66th birthday sa mother-in-law kay Josephine Villaluz. Enjoy your day. Mama Pen, kag mayo lang nga pagpamati sa ila ni Dimple Cheche Tahilen. Dalagid lang ha, maubo lang ko. Inday Kurit MM, kag bana ko nga si Buyet. God bless sa aton tanan, salamat. Dennis Richard Tiboroma, way tagani salig magpa-swab test lang, mapabaksin pa yan, lol. Welcome back on air, damo gid ng muno sa akon nga awala kamo since gapon pa. Gani man, okay na ta. Nag-back to normal na ta. Christine Minies Villalubos, good evening, Sumbray. Kaya sa tanan nga tagpalamati, tanan nga members ng Energy Fans Club. Si Phoebe Achivar Islao, good evening, Sumbrighty, okay man na para palayo sa mga laway nga magtabog or asik. Mga kaldero na lang magtingon para may gahod. Oo Dali lang maubo ko liwat. Si Maverick Saint naman niya, daw wala man to gani nag-prosper ang flu vaccine sang nagligad, ang H1N1. Ito nga nagpuhag sa kalabanan, wala gid nakatuhaw. SARS, sang nagligad, ano to natabo to? Ang kabangdanan sang tanan nga kaymuan sang China
nga sila man ang nag-research sini ang SARS-CoV sa Wuhan sang una. Arthur Normandy. Action Bray, hindi ang Queen ang una kag take sang vaccine. Private nga babae, senior citizen. Kag nag-administer isa ka Filipina nurse. Hindi, na-mention ko na ang gina-mention mo, Sir Arthur, nga 90 years old. Nabalita ko na sa nagligan nga gabi. Necessarily nga siya si Queen Elizabeth gid si King Philip. Kumbaga ang ako nabot sa lingon, part sila sa mga priority nga una magpa-inject. I'm sorry. Amo na. Pero salamat kay Sir Arthur Normandy. Na-mention ko na ng 90-year-old nga babae. Nga pinakauna nga nagpa-inject sining vaccine. Pero thank you gid. Carmelo Garingo, naga-monitor man. Juray Montiliano. Good evening. Bambi Serrano, Defensor. May gabi Action Bray, monitor gid kami permidi sa Storms 3, Barangay Estefania. Defensor, Serrano, Family God bless kit. Alunan Zuzet Araman. Eugene Reyes, shout out lang ko no Lodsa. Arthur Normandy. Another thing, Action Bray, dapat naintindihan sa mga tao ang mechanics sa pag-ubra sa vaccine. Kung gusto mo i-share ko sa imo ang research ko, makabulig gid na sa pagpaintiende sa mga tao. Just call me if you want. I am not a doctor but I have my research almost pareho na tanan ang mechanics ng vaccine. Thank you gid sir. I-add ta ka sir. Thank you gid. Actually, I have my own research sa mga Volo vaccine nga ini, Sir Arthur. Galing kay I'm not the authorized person gid nga magpalayag diri mo. I need expert. Prangkang istorya na sir. Dubag-o ni si Sir Arthur. Thank you gid sir sa pagsulod sa amon diri kag pagpamati diri sa akon. Thank you gid sir. Sa lodo ko sa imo. Thank you gid sa mga information. May mga research kuya sir. In fact, may ginauyatan ko din nga mga papel, mga mamon. Research ko. Pero need ko ang mga eksperto like doctor, like mga amon mo na gabasa lang ko gamay. Kaya hindi ko gusto nga papatihon ko Sir Arthur ang tao on my own research. Kaya hindi ko authorize gid sir mo. I'm sorry. Pero thank you gid sir. Sang imo sini gina-appreciate ko gid sir. Kag mangayo ko sir i-add ta ka karon sir. Mangayo ko sang imo mada ka researcher para kabay pang mabuligan mo man ko. Thank you gid. Kay gusto ko gid makabulig man to inform the public through my program diri sa Action Radio, no? Thank you gid sir. Arthur Normandy. Sa din ka subong sir nga pungsod sir man. Oo, para maka-friend gid ta sir, no? Thank you gid. Kag one day sir basi makatawag ta da sa imo kag mamangkot-mangkot man ta sa situation da sa inyong kundi kasubong. I-add ta ka sir i-chat ta kasubong. Hello sir. I-chat ta kasubong. Ang akon nga ngalan sir si Maldito na da sir masulod si imo pero my name is Brian Morden. Sir. Dali lang gid ha. Sir nag-chat ko sa imo. Thank you gid sir no sa information kag help mo sa akon. Sige. Kabalo ka gabay na explanation. Ako nga Anchor hindi ko gusto nga ako magsugid sa hindi ko linyada. Like for example, inabogado, mga Republic Act, mga muni na. Ga-research gid ko na. Pero ga-interview gid ko yung abogado. Like sa mga education, gina-research ko na pero gusto ko maka-explicar ang mga taga Department of Education man mismo. Kay they are authorizado gid sila mo. Kaya mo nang ilang line. Thank you gid sir Norman. Arthur Normandy. Thank you gid sir. Araman nag-monitor si Mary Jane Balio-Alio. Roth Kuzawa, Action Bray, inahin lang dyan sa Pinas, mga 70 above para unahon guro. Kung amo man niya mangyari, wala sisihin. Bako sakit man ng imo. Hindi man. Dahil hindi sila nagpa-vaccine at wala pa nakaalam kung anong side effect kung ilang taon bago maramdaman. Kadelikado gid man, no? Maria Fe Maravilla, naga-monitor man. Good evening, so Brian. Nice topic about vaccine. Thank you, ma'am. Amo na aton program hindi kay pamalba lang pamalba. We need to inform the public the good news and the information Beverly Acosta Pahutrao, Action Brian, hindi pagid maayo signal nyo sa transistor radio. Okay naman kami, pakiliso-liso lang ma'am. Thank you again.
Gliezer, Barcelona. Good evening, Sombray. We're watching live. FB, happy watching Nanay Lydia, Barcelona. Happy more birthdays to come to my nephew Jose Nome, Barcelona. Monitoring from Las Vegas. Wow. Jessa Tangenti. Bakal vaccine tapos sa mga tao hindi man magpa-inject. Mas magkala-expire man lang ina. Oh, isa pa gid na, no? Ben Salao Araman. Kenneth Vallejo, thank you, Gid. Kag Vallejo family. Nonoy Castaneda, Sombray, good PM. Ask lang ko anong starting age nga pwede vaksinan sang COVID-19 vaccine ban. According sa nabasa ko is 16 above. Amo na siya. Pero diri sa aton basta may anyways, amo na ang mechanics kaning inhambal sir, may mga technicalities dira nga gusto taya ang resource person makahambal. In fact, the doctor kay gina-interview ko hindi pagid siya makahatag sang tulid regarding sa vaccine. Kiway pagid sa aton mo, kiway pagid sa aton. Si Silbeth Yap, salamat gid. Terry Simpson Yong, Action Bry watching live with Jimboy and Jimmy. Del Sarad Magada, monitoring live from Isabela Magada family, Gomez. Good evening and God bless. Thank you. Juan Mel Araman sa Victorina Heights, stay safe lang. Thank you gid. Emilia Galon, good evening Action Radio Bacolod, watching from Pakistan. More power sa programo. Thank you gid. Norman Tavares Hamusin, naga-monitor man. Good evening, Aksobraga Pamati, kami di subong. Thank you. Liza Libuon. Good evening, Aksobray, watching from Al-Kubar, Quezon. Iendo Onaret. Good evening, Aksobray, watching from Villa Angeles. Din siyang Villa Angeles man, barangay. Sir David Istander. Good evening, Aksobray, always watching live. Barangay Cabog, Istander family. God bless, stay safe. Bow. Si Sir David kuno or David na naghulat to kuno sa akon last Thursday sa balay ni Brad ko. Wagi ko nakaabot sir ba, medyo masako lang. Minda Lialto, good evening man. Dixon Magbato, good evening Sobray, lingaw kami sa news, subong kami ni Tito Oniet Ibanez, Ot Tabo Ilog. Sige, salamat gid. Josephine Aligado, evening Exxon Brian, watching live from Barangay 35. Leticia Valenzuela Olarte. Exxon Brian, kagwapo, gili si... Thank you, Ged. Minugwapuhan sa akon. Puti buhok mo. Dugay-dugay madula na ni kay nagtubo na. Ripuel Orsal, good evening Exxon Brian, daw ka-Amerikano ka man Exxon Brian. Kuan lang daw nagtalang lang Amerikano, no? Sige, mapahuway-huway lang kadali akon nga puwak. Hindi lang ka mo mag-idog na hadra lang kamuha kay mabalik gid ko for a while. Gamay lang niya nga pahuway-huway. Las 8:03. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:04 na kita. And ginaendorso man naton sa inyo mga ka-aksyon, ining
Maingab ilang sa kay Manang Iska naga-monitor sinimat tinion sinday dideng kag sinong Dio. Tanan nga mga tawo da sa Sitio Manbanaw. Salamat gid sa pag-monitor. Si Tita Corazon man no, dira sa Barangay Pandanon. Thank you so much gid. Naga-monitor man si Jenilyn Bandoha, no? Good evening, Sobray. Naga-monitor kami live halin sa Quezon City. God bless kag Merry Christmas. Sige ka mo manda. John Hilaver, Edwin Pereda, diri gali permi makita. Ang ano man. Thank you gidira. Naga-monitor man dira mga kilala ta mga Orsal, the family sa Barangay Sumag, mga kaksyon. And then ari man may naga-text man diri sa piyak nga side. Dali gid lang kibo karon tani sila anay ha. Si Tatay Rene dira kag si Nanay Beth, Iloy Beth, Iloy Ann naga-monitor sa aton nga pagpangalagay. Good PM Action Brian kalabanan sa naga-motor ang food delivery ho. Gahangos gid. Hindi ka mo kaladudla magkala buka ulo nyo, amigo Alan Navales niya. Hinahinay lang ni sila tani, no? Tudman. Kadasig sila tud mo. Actually damo na ko experience ni sila, no? Damo na ko experience nga hindi gid manami kung kaysa ang driving skills nila nagasululubra. Action firing line. Believe na kami nga dasig kamo magpadalagan motorsiklo, may mga abilidad kamo sang liko-liko pero kadamo sang violations kung makitaan mo gid sa mga liko-liko nga ginahimo. Action firing line. Kung sundon ta ang rules sang driving nga ginatawag mga kaksyon. No? Pero at least balaan nila, may mga kalaksidente na kamo di na ta gusto pa masulit ini. Action firing line. Kaya hindi kita ni sa ilang nagahingagaw ini sila kay para makadulong naman sila another food or another customer na naman. Pero ti alam tawag lang result sa tuman mo kadasig inang may kakatabo nga maaksidente nga kung di malason madula kag di kalibutan iti mo ning sitwasyon nyo. Action firing line. Ti kay nato ti kaluluoy gid to, no? Kaluluoy gid tong amigo tatong na disgrasya gid karon kay paplastar na gid action dyan, ibalik ta na para sa benepisyo sa mga motoriders naton kung paano naton likawan ang ining aksidente ngayon. Action firing line. Last 8 makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Nagligad pa nga mga sinimana nga aton diri gina balik-balik nga isyo. Amo ning plano sang Department of Education hindi na diri kay sa aton sa lokal kundi didto man sa national si DepEd Secretary Leonor Briones nga nagahambal nga ginaplanuhan nila may mga consideration karon nga mag face to face. Di kadamo sa mga reactions dito, no? Depende man sa lugar kung ano nga classification sang quarantine ang gina-imponer karon sang kada LGU mga kaksyon. Diri sa Bacolod, sa nambal ko na may mga plans sa sila diri may mga meetings sa sila gani nga ginahimo na nga thank you Action Dale. Thank you. May ginahimo na sila nga inang mga plano gidyaeng ati amo na diri sa Bacolod subong Nubo ano minutay sang kaso kadadlaw may isa na talaga gani mo sa Negros Occidental may tag sobra 20 na lang may sobra 10 gani so kung lang tawon tagid i-base na to na again sa percentage sang kadamuon sang population diri sa Bacolod kag Negros Occidental kalayo ining mga cases subong nga ginawa sining COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros. Action firing line. So isa sa landigan kag ginatun-an sa aton sining Department of Education. Kung anong posible abi nga mag face to face provided nga may ara sa mga restrictions kag mga pagsulundan diri mga kaksyon. All lines of firing line. Sa aton nga linya ang spokesperson sang DepEd diri sa Negros si Sir Ian Arnay. Sir, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi Action Brian kasi mga nagapabati sa ismo nga programa sa buong gabi. Busy kag diri sir pasensya gid sir. Why ka so good Action Brian? Yes sir. Kadamo abi kay diri sa Bacolod twice na kami nag-interview sa mga officials naton sa DepEd kag sa mga public officials naton elected diri sa Bacolod. May connection sir sining plan nga mag face to face na on next year abi depende sa situation naton ano. How about sa Negros Occidental maghambal kita DepEd in general kita naman ni taran-taran sir mo ululubos naman lang. Sa Negros sir kumusta da sa inyo yo sir? Ano mga plans subong sir? Actually, Action Brian, yung ginaplanyuhan, naging man na ang face-to-face. Pero kung aton i-anong
hindi man ta kapag gusto lang yung kaka-implementar Yes. sila. Kaya we Yes. always have to wait for the directive from the central office. Kasi hindi man tayo isolated from the whole organization sa DepEd, no? Yes. Aton inyo madumduman ang original nga plano gid sang DepEd sang pagsugod ni sang new normal in education. Aha. Ang aton na distance learning, blended learning, may component na siya nga face-to-face originally. O galing why na-implementar kay tungod na nagdeklara ang presidente nga hindi pwedeng face-to-face until a vaccine is available. So, Yes. as of the moment, why pa ina siguro, why pa man na islan ang deklarasyon ng isang ato yung presidente. However, because of the inyong mga nag-push for a face-to-face, ginag-gather ini isang ato na central office, kay parte ini isang ilang inyong recommend sa presidente para kumbaga iya i-considerar kag base kung islan yang iya nga direktiba nga atong wala face-to-face until a vaccine is available. Yes. So, until that time will come, mahulat lang kita na. Pero samtang nagahulat, nagaplano ang mga eskwelahan naton kung paano na ipatigayon ang pag face-to-face na limitado lang with all the protocols na gina-follow strictly. Aha. Okay. So sa mga may mga meetings na kamo sir mo, may mga hinon-ano na kamo. Ano may mga initials nga mga protocol sir nga ginaistoryahan nyo sa pagsulod sa sining mga kabataan sa classrooms? Mga initials lang sir. Ang limited face-to-face na protocols na latag na siya mismo sa first original nga plano to sa DepEd. Ito ang nga 50% of the students lang ang dapat ara sa classroom at a certain period of time. Ang may physical distancing ang mga pungkuan, etc. So amo na siya nga dapat planuhan kay kung kisaablang ato na mga ang ato estudyante sa mga dagko na to eskwelahan sa pagkadamo. So kung mag 50% ka sa yuron sila magdululubli ina ang mga klase. So, ang isa ka maestra kasi ma-overload. So, dapat din na tundaan nila kung paano nga ang mga maestra, yung sakto lang yapon na 6 loads a day lang sila para hindi man matamaan ang ato ng mga maestra. Aside from that, amo na yung ano pagid ng mga preparasyon na dapat i-plaster nila kay para mas kumbaga mas safer ang pagbalik sa mga bata sa eskwelahan natin. Klarohon tala ni sir para iwas kritisismo man ang aton sini nga Department of Education from the mga parents ka mga tawo. Ara palang gid kamo iya sa ginatawag nga consensus abi to check sa situation naton subong hindi kay to implement na gini siya by next year abi kun ano nga month ina sir. Amo nang klarohon ta kay naluoy man kita sa Department of Education. Ako mismo kung isa nag-criticize man kusno kuno ginadali nila siniman sir. Yeah. Wala pa action Brian doon. Nag-aaral lang sa plano, sa plano lang kung anong pag-aobra kung mag-aabot ang inangation. Pero kung saan o ina, why pakita ng kabalo, kaya kinagahulat kita sang direktiba halin sa babaw. Pero ang aton yung ano lang, hindi lang naiiya ka DepEd. Actually, kung madumduman ninyo, may mga balita nga sa nagbigay ng mga inadlaw, nga pila ka senador naton ang nag-push na for that face-to-face, limited face-to-face sa klase, sa pag-eskwelahan. So, kung baga, basking diri sa aton, diri sa Negros Occidental, kung may mga mga local officials nato may naghatag man sang ilang kumbaga rekomendasyon na for as long as ang area is limited or kumbaga nubo ang risk sang cases ng COVID, manubo kumbaga de-escalated ang mga nagpanaog na kita ang mga number of cases, posible ina nga pagkapatigayon yun ang face-to-face. Siguro malantaw nato nga sa pila ka adlaw kung mag-abot di man na hindi pa na siguro kabilugan din kundi amat-amaton lang kung sa din ang mga area nga manubo ang kung wala kaso sa COVID. So kumbaga hindi kita magpa-apekto anay sa ilang istorya kay tungod na wala pa na definite na mga kung paano ina-implementar at kung saan ina-implementar. Ayan, amo nang gusto na to ni palabot subong kay ho ang mga reaction sa mga ginikanan masakit ang balnya ti kamo da eskwela pauntaton kuning bata ko. Ano na sir?
amo na hindi natin pag-unahan ng kaya ara pa man sa istoryahan ay pa man lang nga stage. Kumbaga kung i-implementa rin na magdako man na Japon yung istorya sa plaka adlaw, mag-issue, maging news ina. So makabalugid kita sinatanan. Pero sa subong, let it bilang nga sa ara lang sila sa plano, kasi planning man lang. Ang plano man lang kung hindi ka pag-implementa ron, no? So, na hindi kita maghalik enjoy ka lang yung moment. It's Christmas season, so let's enjoy the Christmas season rather than magpa-apekto kita sa mga issue sa palibot nato. And if in case gid man matigayon ini, we are hoping at ang pinakahugot nga protocol himuon gibanay sang DepEd, hindi man guro gusto sang DepEd nga ipahamak kita yang aton kabataan kag bugos nga pamilya sila, no? That is the reason why kailangan may planning with action Brian. Kasi DepEd mismo, siyempre, hindi niya ginagusto nga siyang pasulon sa tanan. Amo na nag-gather, nag-gather din with DepEd sa mga opinion, sa mga views ang nagkalain-lain na sektor sa palibot nato. Kaya para sa pag-ubraya sang iyang desisyon, ang iya pa nga plano, makasulod igitanan, taga muna ang mahatag na nga rekomendasyon dito sa Presidente for the final decision sa Presidente. I see. Kadamo dandan sa mga reactions dayon ambal nila nga nakapoy ni mga teacher tas ang modular kag online kay ang parents man guno nag-answer gini subo. Actually Brian, kung ano lang no, ibutang tagi sa ang mga maestra gusto nga gid nila magatubang sa mga kabataan kay lain ang magtudlo sa sulod sa classroom sa subong nga pamaagi. Sa sulod sa classroom mabala nila kung may learning ang bata, kung may nahibalan ang mga bata. Pero sa subong nagudlayan, mabudlay gid ang pagtakos kung hasta diin gid ang natunan sa mga kabataan. Correct. Isa pa unang nadangada natong ginhambal mo, laban subong mga parents ang nag-aalalan sa mga modules. So kung bagati, paano taga karon mag-gauge kung may natunan ang mga bata kung amo na nagakatabo. So lain ang classroom setup kumpara sa subong modular lang ang ginagamit natin. Yes, actually suliton naton sa mga tagpalamati naton maginikanan ining learning process ang ginahimo subong para lang gid nga hindi madula sa huna-huna sang kabataan ang ginatawag nga pag-eskwela mo. In fact, ang grading system sinigani I don't know kung paano. Sir, ano? Ang grading system amo nga plus na siya nga 70% ata. I'm not hindi ko sigurado. I hindi lang ko sure gidatag dong medyo dula lang sa bitaro. Yes, sir. Yes, sir. 70% would come from the performance test and 30% would come from the written work. Ang written work na usually amo na siyang ginatawag nila sa summative test. No, tapos ang performance test mo yung mga project na napobra sa mga bata. So amo na siyang composition subong sa ilang grado. Pero as of the moment kung nagtaon naton subong pa man lang si Madam natapos ang ang klase sa mga bata December 12 masugod na ang in-service training sa mga maestra naton. So wala pa tayo makita nga grado kay isubong pa ba lang gina-gather kag retrieve ang mga last nga mga work sa mga output sa mga kabataan. So expected siguro ang mga graduates nga by January pa mapagwa, no? So amo na nga kumbaga so hopefully ang grado mag-reflect ang actual sina kabay pa kami natunan man ang mga kabataan nato. Yes, depende gid sa ginikanan ara subong ang poder sa inyo dira nga pag ako na hindi gid man totally 100% gala ukuton nyo gid katudlo kabataan nyo, reminders man lang sa kabataan nyo tun-an nyo ginaha ansiran nyo gid ni muni man mana. That is correct, Sir Brian nga at least subong nakita nga sa mga ginikanan kung ano ang role nila sa edukasyon sa mga kabataan nila kabay pa sa pagbalik sa face-to-face na klase. Kumbaga, sibihon nila ang pag-monitor sa mga kabataan kay para mabalaan nila kung nagakadto mo sa eskwela kay nagato ng mga kabataan nila. Pero another thing bagay action Brian one good thing about this nga nasuguran na naton ang distance learning ni abang eskwelahan posible gid nila nga i-continue ina despite the fact na may face-to-face na. Kay para naman yan for those nga hindi na makakadto sa eskwelahan. So kumbaga this could be an alternative way para sa mga eskwelahan nato sa paghatag sa pag-deliver sa education. Not only sa mga children, sa mga bata nga learners,
kundi posible nga hindi ihatag man sa mga adult murders. Kahit isubong nakita natin nagasugod na to sa mga ginikanan na iba, no? Kasi tungkol sa silagaan sa silagatuto sa mga bata. Nautod. Dali kay balikan natin si Sir Ernest Abi na nadutod. Action firing line. Subong gani daw kadamo na mga parents naton nga nag-asinso ang ila sining pagtuon mo. Okay, sila mismo amo nagatudlo sa kabataan nila. Action firing line. Kung hindi mo linya gid nga trabaho, ayawan kay gid tudlo sang imo sining bata mo. Sir, balik dira sa imo. Yeah, ang ano ko, basic na yung mga ginikanan na subungan ng way katapos ang high school nila kung magka-interest liwat nga mag-eskwela. Posible hindi nga pamaaging distance learning ang print ang modular sa ila nga amo nang ila nga avail nga pamaagi para ma-continue man nila ila nga pag-eskwela. Yes. So we are looking forward to that nga kabay pa nga masigi ini nga aside from the normal, the usual nga classroom setup, mayara gid po ng mga ibang mga eskwela na makasaranggit nga padayunon nila ang distance learning also. Sige, dira lang tanay asta. Salamat ki sir sa pagpainsyende sa aton. At least tonight ang mga ginikanan nga nagakahangawa sa ila sining makabataan pag-relax ka muda. Kay asta pa lang ni sila sa plano, palang way pagid sang implementation nga matabo. Sini kay hulat man tagyapon kay Presidente Rodrigo Duterte. No, sir? Imo nga panogyan, sir. Correct, Action Brian. Ang imo, sir, panogyan again sa mga ginikanan, sir? Ayun, advance Merry Christmas at tanan, kag mayong gabi gid sa tanan liwat. Ang aton lang ako lang i-message nila kay total man ng Christmas sa digman. Let us enjoy this season. Lantawon naton despite the fact nga medyo mabulubod lang ang pangabuhi naton tungkol sa pandemic nga ini. There is always a reason to celebrate. There is always a reason to be happy. Kag ina nga rason, hindi lang natungod sa mga party, kag kung mga regalo, kag kung ano, pero we have to always remember nga ang pinakarason sa aton nga season of Christmas, ang aton nga manluluwas nga nag-abot diri sa kalibutan para salbaron kita tanan. So, that is a good way of looking brightly or positively sa aton nga kabuhi. Nga always may ara kasadang sa likod ng kadulom. Yes. And with that, thank you very much, Action Brian. Hello, sir. Ginahatag sa aton na chance. Hello, sir, nice. Sir, nice. Yes po. Do ara lang ko bala sa inyos kag inbroad. Action firing line. Sige lang, Action Brian, namugid na. Yes, thank you, good sir. Sa mayong gabi, gid sa imo, sir. Mabuhay ka, sir. Mayong gabi sa liwat. Yes, sir. Thank you, sir. Action firing line. Namuno ko lang to Action Oliver nga inyos kag inbroad. Kay si Sir Arnaiz, teacher ko na siya sa introduction of news sa UNOR. Kag introduction of broadcasting. Action firing line. Kidaway siya maghambal, daw pamati lang og yapon stubang niya pero doon naging ko kenchinde, no? Sang college ko na. Action firing line. Amo na, kay halin pa sa ligad kasi mana, maginikanan ta susko ang reklamo sa ikamulan to pa eskwela. Puntaton ko na yung bata ko yan. Action firing line. Tinuntonin ng ilaya nga, way patagan ni vaccine, way patagan ni siguraduhan yung imunimuni na, face to face na to, hora tiniwis-tiwis sa mga bibig sa mga ginikanan. Action ilray nga. Action firing line. Ganala, dyan, arin na ta sa modular, imbis nga daw na anad na kita anay, di mo na, way pa ganing COVID, sura yung kinukutso-kutso, imo daw matinampanay sila lang mismo ganin mo. Action firing line. At least tonight, nabatian nyo from the mouth of Sir Ian Arnaiz nga plano palang gid ini. Hindi gusto sang DepEd nga ipahamak ang aton kabataan kag mismo kita nga pamilya mga kaksyon. Action firing line. Okay na, relax na tada kay kon pamatian tay iban nga mga interviews tod bisan sa mga nasyonal, do kulang gid ba sa pagpahangop ga plano na kami subong sang face to face. Nga sa masunod nga tuig, kung okay na gid man abi, mabalik na ang kabataan ta sa eskwelahan. Action firing line. Sus pagkabati, bisan ako ganun mismo ga kolorisong kung ano ning plano nila, pinatsanay na Action firing line. Pero tinaintindihan ta subong. Nga plano pagid lang ina. Ginasulit-sulit ta gina. Kay para makatulog ka po na karon after inang paorok-orok kay Action Eric magbanwa. Action firing line. Las 8:25, Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon digidugay, abi mahatag ta interes anay sining mga ala-olo aksidente nga nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod. Kay nga kagabi isa patay sa aksidente
Subong isa naman patay sa aksidente, lunsay nakamotorsiklo. Action firing line. Paano ni ma-address ang Bacolod man? Sige lang, kay pa-report tanis Patrol Action John Diaz, plus pangita kita resource person, karon ko na ng mga precautions nga dapat himuod na dis Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Filinora Oliveros. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa husband ko diri Barangay Robles, La Castellana. More power and God bless. Veronica Santillan Manukan. Daw kabudlay gid guro mag face-to-face action, Bray. George Gargasiran. Good evening, Sumbrayan. Mag-graduate na grade 12. Akon bata pero ako masaka sa stage. Kay ako man ga-answer sang task niya nga perte kadamo ga surrender bata ko. At least ga prangka yan, no? Si Anthony Jones Havilio Siblano nagamonitor man. Flora May Bakuli Mirasol, Virgie Olpinda, Action Bray, salamat, nag-okay na gid inyo mga balita kay Radyo. Kay Radyo kag FB daan ginapamatian ko pirmi and good evening liwat Action Bray. Salamat. Sheila Marie Makilan Avila, naga-monitor man. Manghod ni Inday Aname iniho. J-Boy Arbias, naga-monitor man. Almira Lim Malazarte. Mierna David, naga-monitor sa Barangay Patikwi, Hinigaran. Merly Gonzaga, Action Bright, good evening. Always stay safe. God bless. Monitor lang kami diri sa Barangay Alihis. Riani Montesa, naga-monitor sa Barangay Maaw. Ivaniza Esperta Giliang. Good evening, so Brian, mangkot lang ko ano ang kinanglan kon ang taga Manila magkadto dira sa Negros. Dapat may travel authority gid swab test pagid na dapat may negative result. Namo na di. Jenilyn Bandoha, good evening, so Brian, naga-monitor kami live FB halin sa Quezon City. Merry Christmas and God bless. John, okay. Salamat. Okay, sige. Pagbalik na dugay-dugay nami sa balita ta ha, hindi nami nga ibalita pero hindi manami ang balita kay aksidente. Mapawayway lang ko kadali las 8:27. 7-3.
Firing line. Hambal diri ni Sir 28 sa aton ho. Hambalya ang downtown Kululbaan Gidya. Puwerte nga tawo. Health protocol not observe. Sino makatap sini man damo pagid mga kabataan. Di may mga task force disiplina man kita handis Bacolod. Action firing line. Maglawas sa task force disiplina. Guro dira action Oliver ang mga inabalang mga city legal enforcement team. Do pwede gina sila grupang sa wayda. Do way manggid actually one time nagpulo-pundo ko nabi ka nagpulo panilag. Away gid ga intra nin taga city legal. Gatindog lang gid kay nagapululunso kag magkursimano da. Dindi man ang kamuno sa mga tao da. Actually authority ni sila mo. Pwede ni sila makapangsaway in a nice way man. Hindi kay magpurog-purog mabla panaway bla. Hinabla nga ka, simple lang nga, ma'am. Distansya tagamay, sir. Distansya gamay. May face mask ka mo. Dada mo na, bala. Why gina? Why kagidhang pun? Action firing line. Nagtililindog lang na sa kilid nga daway. Da mo na, bala. Ay, may harap tagalisin ha. Sige. Oo, karonan ko na. Las 8:38. Diri kita na yun. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, las 8:39, antes kita sa mga balita, diri kita na kay may sap kita sa mga gabi, o mga tag kita 500 pesos. Sino ayhan ang mapalaron? Ari na ha, ginkuha ko na Action El Rey. Aha, testingan ta ni Abi kon bugtaw pa ni mga cellphone nila sa mga gabi. While ginapatawgan naton subong, may gabi lang kay Panoy Pineda naga-monitor sa Matrion sa La Carlota, Gary Amerila. Action Bry, greet lang Alfredo and Marianita Villa Esther. Gapamatigid subong sa imo. Mag-asawa na tagiyasang bakery sa Barangay Vista Alegre. Bao salamat. Nagaring na. Aha. Sino ayhan ang mapalaron subong nga gabi sang 500 pesos? May gabi. Hello, may gabi. May gabi. May gabi. Sino sa linya naton? Ay. Sino? Sino ni? Pwede mabala ng ngalan? Sir, Jose, may gabi. Brian, Norte. Piho na. Batiyon, gidang nga sa baba ko na ba? Si Madam Leonora Arlaret ne? Oo, Brian. Pilang edad? 48. 48. Taga barangay? Mansilingan. Wow. Naga-monitor ka gida subong nga gabi? Oo, sir, mati. Bala. Wow. Di palayo-layo lang dyan, Mike. Kaya kasakit sa dulunggan ko. No? Pero thank you again sa pag-monitor. May pamangkot ko sa iyo. Ikaw nagdaog ka na sang 500 pesos, ha? Wow. Congratulations, gidra sa imo. May 500 pesos ka na. May pala. Aha, amo sina. Anong himo? Onda sa 500? Ay, nang iba kalsang bugas, answer dayan. Mamayo gina, ma'am, no? Sige, congratulations. Okay. Pero may pamangkot ko sa imo kung masambat mo ni ganta ka 50 pesos nga load, regular. Before ko nag-commercial, anong akon gani nga topic ko? Sinong interview ko gani? Or hindi na lang interview anong topic ko gani? Ang Partisa? Ang social distancing sa Bacolod niya kadamo gid nga wala na gano. Okay. Wala na. Sa gin-interview ko gina party sa ano to gani? Ang gin-interview ko nga antes ko nag-commercial. Party sa ano to? Hindi ako kadamdam. Hindi ka nakadamdam. Sige. Party to sa face-to-face sa balik sa eskwela. Namo sina. Mo na siya. Muna, no? Sige. Anyways, congratulations dira sa imo. May 500 ka. Hulaton mo lang ang text dira sa imo ha kung paano mo kwaon kag ang code number. Congratulations. Salamat sa pagpamati.
Sige, salamat Yes, yun, ma'am. Sir Brian. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Aksyon firing line. Simple as that. May 500 pesos na, no? Para ibakal bugas kag pagkaon ni Nanay Leonora Laret, mga kaaksyon, 48 years old sang barangay Mansilingan. Balaan mo gidya pamati mo nga kay pagsulod mo ga iko-iko ng radyo niya. May nga bilang kay Soli sa Naol Daog na gani man, no? Naga-monitor man si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, Sobray. Stay safe, everyone. Please observe health protocols to minimize the spreading out of deadly virus. Salamat, gid. Alex Bolo Umandak Jr. naga-monitor man. Jaime Manukan, thank you, gid. Way kuno magabutan. Si Gary Amerila naga-monitor man sa Barangay Vista Alegre. And Princess Joy Binyas. Good evening, Sobray. As lang ko kung magpuli ako sa Bacolod sa Pizza 27, PWD pa si Boy Binyas. Niya, tamiyaw ko lang asawa ko di si Jonah Vicran Binyas, kag duha ko ka kids, G-Boy, kag Princess, kag Vicran family, dira sa Manbanao, Don Salvador Benedicto. Sige. Josephine Morillo Sibel, good evening, Sir Bry. Ask lang ko about news before regarding sa free schooling of drivers sponsored by LTO Bacolod. Thank you, and God bless. Balonisan ta na, sir, ha? Kay may interview kita from LTO. Sige. Mari Asop naga-monitor man upod sang bata niya. God bless. Last 8:43. Aksyon firing line. This time ko ang tabing patrol. Na kay medyo kakulol ba? Ano isang sitwasyon taris Bacolod? Ang Bacolod subong, para ma-picture out nyo dira, sa pagkadaghan sang salakyan, mga kaksyon. Pagkagwa mo di padulong talisay ito, kagutok na. Magpadulong ka sa Morsya, unhan sa Mansilingan, kagutok na. Unhan sang magpadulong ka sa barangay Bago City, unhan sa barangay Sumagda, kagutok na. In short, ang Bacolod subong, mga kaaksyon, porting gutok ka. Pero may mga highways kita diri nga tuman kalagpad, kag pwede ka panami-nami dalagan padasig-dasig. Although ati hindi na siya ginapananugot kung tani mo, kay ari ka sa sulod sang syudad sa Bacolod, pero may ara pagkatabo. Now, kagabi, may isa ka sakay sa motorsiklo, sumaka sa gutter, na aksidente, patay. Online stop. Kag subong naman motorsiklo, gyapon patay, gyapon, mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang kompleto nga detalye sa sino ini paano action dyan. Good evening. Kaya na sa hapon, Aksyon Brian, nagbubo ang mabunok na ulan sa palibot ng syudad. Tubtob na magalas 3 sang hapon nga medyo nagatulot-talite. Bot silingon, ang dalanon diri sa palibot ng syudad madulutanlog. Lakip na sa mga area abi nga ginpangbutang sang asphalt pavement o kung ginbutangan abi sang asphalt to, Aksyon Brian, dira sa bahin sang Dalan Araneta. Kita kay naturally tingala lamang kita sang padulong kita sur nga bahin sang syudad. Halin diri sa may Golden Field, purte kabugat ang traffic, tubtob naglapot sa punto nga ang salakyan Aksyon Brian halin palandala sa Golden Field do wala na nagalakat. Gali katapusan, may isa ka vehicle accident nga nagluntad sa tubang sang Transcom. Amo nang pinakakilala grabe nga landmark kag bangga pasulod sa may St. Vincent's Home for the Aged, Aksyon Brian. Sala na Araneta gyapon, pero ining lugar naman niya sakop sang Barangay Tangob. Ang natabo, Aksyon Brian, perting traffic, actually gilakat na to from Bangga Alhis pakadto dikto sa Barangay Tangob kay wala na gid gilakat ng traffic ko. Kay duha gali ka linya ang ginsakop sa mga emergency responder nga nagapadulong sa lugar mismo sang aksidente. Ini matapos nga makabunggo sa rueda sa likod gabahin sang auto ang isa ka motorsiklo, Aksyon Brian, nga ginamaneho sining isa naman ka fast food o kung isabi ka delivery, mobile delivery service crew, Aksyon Brian, o kung driver sining service man mismo. Ining salakyan ang ginamaneho ni Rene Caceres E. Season. Rene Caceres, 54 anyos, residente sa Ramilo Village, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Ang natabok Aksyon Brian, halin ini sa diri sa may downtown area nga direksyon from north going to south. Bot silingon halin sa Alihis pakadto sa Tangob ang iyang ruta. May ari ni Aksyon Brian sa tuon niya nga ginasundan nga isa ka auto. Ang auto ari ni sa may right side sang dalan ket 4 lanes nga daan inang Tangob. Ari sa right side kung pakadto ka sa may south ng Pagambalan. Ang
sa wala naman nga bahin sining motorsiklo o kung nabi ni Caceres, may isa pag direksyon bahay ka single man o kung motorsiklo mismo ang direksyon from north going to south. But singon may nauna sa iya nga duha ka mga salakyan. Ang natabok sumbray, arab lang nga may ligwa sa tunga sang auto kag sang isa ka motor. Nakikita at siyempo mahimo ining si Caceres. Ang ginimo ya nag-overtake sa sumbray sa wala sang auto kag sa tubang sang isa ka motor. Okay. Mahimo do kitid ang dalan kay hindi ba kontrol ang dalagan abi sa isa ka motor. Gamay ak sumbray ang iya diri nalutsan, tubtob nga nasa gaid niya ang goma sang isa ka auto, isa ka Mazda sa nga nagaduag sang gray nga going digto sa may south man nga direksyon. Kumbaga ang sundanay sang auto kag isa ka motorsiklo todo ka sliding action dyan. Yes, Do ka sliding kag dira siya nag-agi sa tunga nga daw medyo kawat abi. No, kawat style na eh. Do kawat, do basketball am lako do nga pagi mo tunga sa duwa ka mga gadepensa. Yes. So dito sa nagagi action bray, gamay lagi kuno abing distansya nasa gaid ya ang guma sang auto. Sus. Pag sa gaid ya, may helmet sa action bray natumba ining persona ining si Caceres sa ginamaneho sining motor. May lang kay tiway man ninalapakan sa nagasunod nga mga salakyan. Dire-diretso naman ibang nga sila kilaksyon bray, wala man sa may nakaipit sa iya, siya lagi lamang natumbak sumbray, kaya nahimo na lampos sa semento, ining si Caceres. Wala sa sampilas kinakitaan, wala may nag-aagay nga dugo sa area dito mismo kay ina, o galing kay ginakabalakan sa mga pumuloy sa lugar, labi naman nakakita dito, nga unconscious, wala nag-respond ining si Caceres. Butingon na sa gida nakabunggo, natumba siya, galing kay unconscious sa. So giningagaw dalagi na yon, nadugay-dugayan pa kay medyo maulubugat ang trapiko at makabot ng mga ambulance. Gindala sa action by diretso sa may South Bacolod General Hospital. Tagabot sa ospital, mga tak na 5:07 sang hapon, gindeklara ini nga patay sang doctor on duty, physician on duty sa South Bacolod General Hospital dala sa may barangay Panokoy, Ciudad Mansang, Bacolod. According sa kay Police Staff Sergeant Celestino Arrollado, cardiac arrest o kon cardiac respiratory abi ang iya ginatunaan sang kamatayon action by sining ni Caceres. Kailan taon, wagi sa iban nga pilas ang ining persona man mismo action bayan. Why man siya sang internal abi nga igo like sa ulo yang nga nalampos action dyan? Amo na sa ang i-undergo nila i-take autopsy action bray. Kay para may baluan kung ano basib lang may mga internal tod nga mga damage sa ilawas sa ulo yabi nagplatong dugo amo to ginalantaw kay nila nga isa sa mga rason or base may nagkarabanog balang ialawas no nga daw hindi madala action bray. Okay, kon sa ulo ini internal comatose ang igo niya action dyan pero hambal sa doktor dito kita mabase anay nga cardiac arrest gidya nag-igo sa iya. Yes, ang ampal ni Police Staff Sergeant Arrollado, ang traffic investigator sa Station 8 na siya mismo, hindi magpatimo nga makod mo pagkato nila sa area kay na wala man sa nga nano nga mga injuries ining pero ang biktima pagabot sa ospital gindeklara nga dead on arrival. Hindi man kita doktor pero sa amo nga situation ang edad niya daw 54. Yes, 54. Oo, ang cardiac arrest nagaigo na siya action dyan kon inabalang grabing kulba mo. Nga daw hindi grabing kulba mo sa natabo sa imo, hindi mo makontrol ang imo kaugalingon action dyan daw nagsuro guro mga dugo ni sa lawas ang igo sa tagipusoon ni action dyan, ano? Gani, kag massive black sumbray na bulag pagit sa init sang ugto, kay pang paang. Sige sa deliver, no? Kay nag-aaring ni sa mobile delivery service do mga apat pa ni kuno kadlaw or mga pilap lang kadlaw dara sa trabaho niya ining persona galing kay amo ni natabo na aksidente sa Action Brian sa may Araneta mismo. Puerto, no? Amo gani ang Bali Police Staff Sergeant Arrollado dra sa area dapat ang mga motorsiklo labi na mga naga-drive di blas sa mga delivery service inay-inayon na pagpadalagan kay spalto na nga daan ang adala na Araneta kung mag-ulan dalug-danlog in Action Brian, no? Correct gina. Si Police Staff Sergeant Arrollado sa interview. Ano natabo ka eh? Bali, Polarios ni sila gadapel na duha sa south, north to south.
And then, according sa witness nga na-overtikan nga isa ka motor, alang-alang naman ito nga pag-overtake sang ining aton nga biktima. Pag-overtake ya, ang lagan sang auto niya ya, bali inay. Sa uli nakibot na niyang auto, nga pagpalikid siya sa side mirror ya, natumba niyang aton nga biktima. Okay, ang why damage ang auto kundi ang ano lang yun, ang mags sa likod niya bahin. So mo to na bulit na tapos ang pag-abot sa ospital ito gindeclare sang aton doktor nga DOA. Tapos why sa iban nga injury, bisan head injury wala, mga bisan pilas wala. Ang iya nga ginano cardiovascular amo na ton siguro. Ridik, medyo i-hold ko lang na sana, part na sa aton yung protocol. In-hold ko lang sana para nga kung para kung magkadto din pamilya, mapaintindi namon sila. Ang at fault, para gidya sa biktima. Wala iya sa iya kaparte, kundi araman sa iya. Action ba wala giningadlan sa kapulisan ang driver sang auto? Kaya according sa ila, diri una-una nilirpay balo kag paintindi sa pamilya bisa napatay ko lang matutod nga natabo. Antes pa man ni siya makonsiderar nga suspect abi ang driver sang auto kay kung lang taon according sa pulis wala gid sang kasala ko liability kung tani. Ang driver action brake kay ara sa lugar kag saya ang ginbungguan ko na lantawon action Brian. Kabalo ka, action dyan, di matago sa imo mga driver ta sa mga food delivery like this balang skills nila bala sa driving pero tema ni tani mo believe makuni sila mo but sometimes guro laktan giguro sang extra gid nga paghalong kag distansya sa ibang nga mga behikulo action dyan. Amo mala nato na. Ilabi na subong nga Yuletide season, hindi maligar ang sombray kada hapon, makitaan mo sa tumakakson nga ang atong gina-picture, purti kita traffic sa Bacolod. Purti. Hinay kita movement sa masalakyan, except naglamang sa mga motorsiklo nga kabalo magsulod-sulod. Ano ba kisa kakibot ka, mabrika na lang imo nga pintahan sa salakyan, mega lusot gulping nga motor, no? Aksyon na bray. Pero kung mga highway like sa Araneta, amo lang panumdom, duha na aksyon bray for this week. Ang actually tatlo na kinanigat nga daw to police. Ang nagka-permaman sa may Taytay sa may Araneta sa Panokoy. Kagabi action ba atong gin-cover naton nga nag-gisaroso yaman tong Center Island. Pero ang police kumusta action diyan? Okay to siya. To ang iya nga TL. Okay gid to lang siya don dito na tama nining duha kagabi kag subong nga disgrasya gini ubos gini sila ya. Disagid. Why gid ka ano ganini? Katingwa abi nga maka-recover or makasalbar pa sa kagalingon nila. Agar kay ginbawian sa kaboy may bangod sang impact kay ang actually natabo to sa una ka sa police, ano man to na sa guide yaman ang bike galing kay timing do nag-slide lang siya kay hinay gid ang iya dalagan. According sa police to gani that time action bray kung dasig ang pagpadalagan sang police siguro naglumpat to sa Guros Taytay to kundi ito sang mag-diretso action bayan bangod sang impact o kunabi ko nabunggo to sa may dalan mismo action bray, no? Pero so far mo na ang detalye sining nagkagtalang sining aksidente nga nagluntad sining lamang hapon dala mismo sa area sang dalan Araneta sakop sang barangay Tangob Suladman sang Bacolod. Action ba? Yes, go ahead action dyan. Balik tagigan sa patuloy tagbibot sa Bacolod Action John D. At sa sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Patrol Action John Diaz, maperting hitabo diris Bacolod. Halong mga motor riders naton hindi lang kay mga deliveries niyo kundi tanan-tanan nga nagamulutor. Remember, ang inyo ginasakyan duha lang gid na ang rueda. Kung isa nagatumbling pag ni apat rueda napayahan duha lang. Action firing line. Kag maghalong sang kawat-kawat nga style gid sang mga liko. Ako nag-experience ko, halin siya sa inang traffic lights balaga pundo action Oliver. Stop. Ara ko sa pinakauna. Ara siya sa right side. Pag go na, kibot ko lumiko lang siya kali sa tubang ko kay nagpa-left side siya. Ginkating niya. Kuti kon ga intro ka man, binga daw huros-huros ka man, malasak mo gid siya. Action firing line.
Pero why ito siya that time sa kilid na ginabantayan niya lang galing nga once mag-green na, unahan niya ko rin, gaglikuan niya ko pa wala. Diba lang kaya si Platan ko dasig man mata kon waay kag na dos-dos ko siya kung di mamalayran ko siya. Mapriso pa ko kung mapatay ko siya. Action firing line. Tima ko mo nang halit sang kaangay sina, no? Kaangay sina mga ka-action. Anyways, halong lang gid. Sige, damay ara kuno sang fire truck, action dyan, basi makamonitor ka na, area sang barangay Takuling ko na. Bombero, kag ambulance sa ganun baanay sa buong. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balik. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sa militon Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas ka balanse, patuod na mensahe Last 9:01. This time check
Balik sa aton nga pagpangalagad, try naton patrol action Oliver kung may ara sang initial lang sining sunog porti kadamo sa nagapinamangkot gido. Action firing line. Sige, try naton ng patrol kayo din kuno sunog damo-damo sa naga-chat gid subong. Dalagid lang ha, check naton ng patrol kayo on the way na sila. Damo-damo fire trucks, damo-damo ambulance. Sige. Daligid lang ha. Si Elnora Castellano naga-monitor, Mark Lee Sofia, Rose De La Paz naga-monitor man. Nadahil naton patrol liwata. Hingagaw sila Cleo Farinas, nagapamangkot din ang sunog, Jelia Flores, Stephen Magbanwa Araman, damo kay kuno fire trucks. Tunet Dimisa Araman, nagsulod ang mga fire truck sa Bangga Riles diri sa Alihis. Okay. Rizali. Aha. Naga-monitor man Tiray Itiniak Halbuena, salamat gid. Damo kuno fire truck naglabay sa NGC, no? Lister, kasi dako sunog ni. Oh, sige. JM Asdilio Banaag naga-monitor man. Salamat gid. Lakika arama naga-monitor, anybody can tell din sunog. Oh, way pagasabat patrol ta. Sige. Try to be action Oliver ang kwan ang emergency bla. Ang ang fire truck, Bureau of Fire Protection, initial lang kundi ng sunog. Numudamo, ganda si Archie Oiko. Dire sa Ramilo, sulod bation, mga fire truck. Bation lang, ano? Libuon, sa din ang sunog, boss, damo, di galabay nga fire truck. Talaga na check namon ha. An Mika Chua Roskilio, damo, may gaaging ambokag fire truck sa Barangay Takuling. Archie Oiko again, naga-monitor man. Sige. Arnel Kahirman, Sako Bombero Labay Takuling din ang sunog. Morgan Glade nagdamo ganing viewers na bangod sa paglabay sa mga fire trucks pag nagdugang. An Mika Chuaros Kilio naga-monitor man. Takuling daw. Jancy Hope Chong may sunog sir do dako mga bombero pakadto Alihis area. Di pag ginato na patod ha. An Mika Chua Roskilio damo kuno bombero. Sige. Alfredo sa Pasor. Ay, sinong Alfred, no? Damo fire truck uluwang pakadto sur labay sa Takuling area. An Mika Chua. Sige. Alang-alang pagid na. Sige. Wala tulatan nyo lang. Kaya anytime masulod ang patrol na to na sa area padulong na sinimatrinan makaksyon. Gina-endorso ko lang sa inyo ha ang Mighty Sea bati kita Lunes sa Wagyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!